Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 7:04. And educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang ini regular anchorman, aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan aksyon na firing line. Action Firing Line. Karon niya nga gabi Enero 27, tuig 2021. Liwat kita nga magapangalagad as usual tubtob sa takna nga alas 9. Kag of course, aksyon Artay Hupon checking in. Kag nagatamyaw gid nagabi-abi sa aton nga matag palamati nga naga-monitor na hindi lamang sa on-air kundi lakip na sa online nga aton sining nga mga supporters. Action Firing Line. Mga naga-monitor via Facebook Live gagamuman sa YouTube ginabuksan tanaw officially karon nga gabi ang aton sining nga chat room o ang aton message or comment section sa pagbaton sang inyo mga mensahe. Action Firing Line. Liwat kita nga mga dulong sa bilag ang mga nagapanguna nga may informasyon, balita dari sa lokal, national, kag international. Lakip nang magin-aman naton nga mga topiko karon nga gabi. Action Firing Pero Line. antes ang tanan diri kitanay sa pagtsekyar sa lakat sang panahon, hibaloon naton pagi kay Aksyon Gani Republika gikan sa PDMP. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. To give us the latest and comprehensive weather forecast, let's have Gani Republika. Sir Gan, may gabi. O Sir Art, mayong gabi, no? Mayong gabi sa aton mga listeners. Ari atag daton lakat sang aton nga tiyempo sining gabi. Miyerkules kita karon Enero 27 tuig 2021. Sa kapungsoran till end sang frontal system. Ano ini siya sa Ilenggo? Amuta? Pinakapunta. Pinakapunta. Sa atubangan, no? Till end sang frontal, no? Abi ko gani ikog. Tail mo. Ari nakapekto sa nasidlangan nga bahin eastern section sang southern Luzon. Kag diri sa aton sa Kabisayan, no? Particularmente sa Bicol region kag eastern Visayas nga magalumon ang ila kalangitan may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Ang ikaduha naman nga weather system naton amuning amihan sa gihapon northeast monsoon. Ari saya sa nagapabatyag sa iban nga bahin sang Luzon, particularmente diri sa mga lugar sa Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region, Central Luzon, kag Calabarzon. Magalumon ang ilang kahawaan nga may pagulan. Kag ang iban nga bahin sang Luzon, northeast monsoon man sa gihapon nag-influensya, pero maayo ang ilang tulotsimpo may pag-uum-guum yung ilang kahawaan basta sa magalumon ng kalangitan. Pag updan lang isa may naligwin nga mga mahinay o kung manipis lamang ang mga pagulan o kung pagtulo taliti.
Ang iba niya nga bahin sa aton pong sod daw nalakip kita diri, may pag-uumguo man ang kalangitan, hasta nga magalumon ang kahawaan. May idulot man ni siya naligwin nga mga pag-ulan, halin ni sa localized thunderstorms. Ang naaminhan kag nasidlangan nga bahin sang Luzon, para sa kasarangan hasta sa may kabaskugon nga hangin halin sa direksyon. Namin na nasidlangan o northeast nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. While sa iban nga bahin sa aton pungsod Pilipinas, nagapabilin ang mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin, halin man ini sa gihapon. Sa direksyon namin na nasidlangan, northeast nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton local nga forecast, no? Mabatyagan naton ang may pag-uumguuman sa gihapon ng kalangitan hasta nga magalumon ng aton kahawaan nga may naligwin ini nga mga mahinay o kon manipis man nga mga pag-ulan o kon pagtulo-taliti ang aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Normal diri sa aton mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sa hangin, halin sa naminhan na sidlangan maga-impluensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kagalmado nga aton baybayon, nagapabilin nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Dugay-dugay, alas 10:18 ang taob naton, 1.6 ang kadalumon, magabalos ang hunas, alas 5:55. 0.0 metro. Lapad-lapad ang aton nga punas. Kag alas 5:46 sininga po nagtunod si Haring Adlaw. Magabutlak in siya alas 6:07 buwas sa aga. Hari kita 24 hasta 30 degrees Celsius, no? 75.2 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. Action art. Okay. Dugang ibalo. Si Vulcan Canlaon naton siya na record sa 24 oras nga obserbasyon. Isa lang nga pagtayo ga volcanic earthquake. May hinay siya nga bugal nga aso. Nagpatimbuok ni sa babaw mga 200 metro, no? Antes siya nagkulap sa naaminhan na katungdan northwest. Ang asopre nga ginabugaya ara 562 toneladas sang adlaw sang pitsa 5 sang tuig 2020-21. So mga parameters ni sang Phoenix may ground deformation data kita. Ground deformation daw gahubag la ang padayon nga takos sang global positioning system naton. Nagano to? Ha? Ano ang balbo to? Nagano? GPS measurements ang aton global positioning system la. GPS? Mati ko yung kina, may mention kang nga nagahubag? Nagahubag. Buting ganon, inang lang ginaagyan sa aton nga pyroclastic flows. Kaya ang mga tanom-tanom sinada bato nagakabilin, nag-deform gid man ang duta. So ang pagtawag nato na gahubag. Technically sa Ilonggo, ti inausar na sang Phoenix mo. Gahubag gahubag. Ground deformation, may slight inflation. Diri sa nanubuan kag middle slopes o kon tunga-tunga ang kaldera. Itong Vulcan Canlaon. Doon pa insindi kita. Nagahubag. No? Nagahubag. Delikado na yakon sa literal tangakwan, sa layman's interpretation, basta gahubag. Amo na siya. Aray kung gahubag, hampulan mo na karon sang ano ganin tawag siya na, inablang maritana na. Laban sa buswang Pero by the way, nakita ko dito, may advisory di action gun nga, ang trekking kuno, i-allow na dason sa Northern Negros Natural Park niya galing. Depende na. Lantawon ta. Kahit hindi man natin fakdan lakat sang kimpo mo. Gulpi lang na buruto siya, i-allow naton. Kundi nagdugang risgo. Sa aton mga triggers na. Gani man. Depende. Ari kita alert level 1 sa Gyapon. Ang 4 kilometer permanent danger zone gina-enforce Gyapon sa aton mga usual triggers. No? Butang balon, di gidya pwede subong.
kuan palapit to sa 4 kilometers nga danger zone. Correct. Oh. Mo nang klaro da. Klaro na. Oh. Aha. Sa Tayog diri sa aton palibot 24 oras man nga obserbasyon way diri sa aton sa isla sang Negros. Sang Tayog. Mayari Pamplona pero ti Negros Oriental siya. Unfelt siya 2.0 ang magnitude. Natabo ini siya alas 4:37 kaginas ang kagahon. Okay. Pamplona, Negros Oriental pero unfelt, no. Mhm. So, why na sa mga previous hours, no, sa sulod sang 24 oras sa mga. Aha. May ara mga isolated nga mapagtayog pero ti daw sa kadabalay lang. Ang concern talang diya, Oh. Negros Island, no. Ti Oriental kasabat di sa aton sa Occidental mo. Oh, bagay, isa lang kitang isla eh. Cebu, dira Santander, Bantayan, Mhm. Panay Island ang gimara sabi kung magtayo giman. Okay. Di daw apektado tadi. Aha. Amo na palibot ya. Sige. Sige. Believe Kaya action art may gabi. May gabi ah. Daw nalabutan sige. lang 2021 to, do promisa lang tong Bisaya to. Ay wala gali na. Wala gid. Yung pamangkot sila gani. Sino sino birthday mo? Si kulapit na lang. Sino? Ako. Birthday mo? no? Oo. Ano na yung imo yan sa isa katuig? Ito tatlo kayo mo yung mag-birthday? Hindi, yin nambal ko sila. Singkong birthday ko ya ining katapusan antes. Magpitsa ang 32 ang bulan sang Mayo. Ay, yawer. Mayo na. Kay Mayo ara, Mayo man wala. Pizza 32 pa. Paso na yung imo yan. Galing ka ka magkapanugid, abi ka pizza ka birthday mo, gan mo? Hindi Balo ko, Pabalon na ka. Sige lang. Pabalon na ka. Mabalaan mo gina. Ang hublas nga kamaturan. Gani, kay kung mag-birthday, kay lawagon ko din nga may libre nga panyaga sa balay mo lang taon. Ta kundi mag dagsang tao dapat ni taga Salvador Benedicto. Ang sunggan, salamat kita. Okay. Halong. Good night. Action Firing Line. Gani Republika gikan iya sa Provincial Disaster Management Program o kon PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory. Action Firing Line. Basi tingala kamo hati amo gina kami ni Action Gani Republika, we are being friends daw sa pila na ka tinuig kag tiga kahidlawanay kami man sa isa ka semana kaisa man lang kami magkita ay sa on air pa. Kisa gani kalipat ko na sing itsura ni Action Gani Republika. Action Firing Line. Salamat kita at least why sang mga weather disturbance mayara lang sang tail end sang cold front kapay pa nga hindi niya magdala sang maulanon nga tiyempo. Kagabi gani siling kunano katawhay sa aton palibot pero sang kagahon niya nagtupang ulan. Kawan man sang kalangitan gulpyada lang nga may ulan dito sa amon sa Patriciaho sa barangay Granada. Action Firing Line. Abot sa inyo mga area, nagka-eksperyensya man kamo sa pagtupa sang ulan. Let's go to work na. Dari sa aton sining nga pagpangalagad alas 7:17 na. Action Firing Line. Ano ang mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon nga gabi? Oy, congratulations. Hopefully, ma-maintain ini sang apat ka mga LGU diri sa Negros Occidental matapos nga ang record gikan sa Incident Management Team. Dira iya sa Provincial Capital, ini nga mga LGUs ang nangin zero active cases kon COVID-19 ang paghahambalan kag ini sila ginalakipan dira sa area syudad sang Kabankalan isa diri ang naging report nga wala ya o zero COVID-19 cases. Action Firing Line. Ano pa? Ang mga LGU nga nalakip sa listahan sa ginpagawas ng Incident Management Team sa provincial government, ginalakipan ini sa syudad sang Sipalay, Banwa sang San Enrique, kag Banwa sang Valladolid. Action Firing Line. Di galing isa sa ginabantayan naton everyday samtang wala pa gihapon mapakapatigayon sang pagpangbakuna sa vaccine for COVID-19. Nagapabilin sa gihapon ng threat or pamahog nga pwede kita matapikan sini nga virus. Kag bisan
nga after sang vaccination program hindi ini garantiya nga hindi kita matapikan sang amo nga kagaw. Action firing line. Ano pagid ang pinagkamadalag ko nga balita nga tuntutukan ang good news kay si Governor Eugenio Bong Lacson after ngayon siya ang nag-attend sa anti-illegal drug summit diri sa Negros wherein ang isang opisyal sang DILG from Region 6 nagpositibo sa COVID-19. Amo ini ang rason nga bisan ang mga PNP officials nga nag-attend sa mga kahiwatan DILG personnel and that includes kay Governor Bong Lacson nagpa RT-PCR test. Ang good news kay sining hapon nagwa ang result kag si Gov Lacson negatibo sa COVID-19. Action firing line. Diri sa sunod sa Bacolod nagabot naman o nabato naman sang DILG Director nga si Myra Joy Marideth Madayag nung iya sining nga RT-PCR test result kag naging negative man pero buwas pa babalik ang opisina sang DILG sa Bacolod. Action firing line. Ano pagid ang pilag kamadalag ko nga balita? Ari atensyon ho kay gusto tani hibalon although ang balita sa nasyonal nga umpisa Pebrero 1 magapatigayon o magapatuman gidman sang panibag-o nga regulasyon ang National IATF. Ano ini? Para sa mga OROF kag OFW nga nagtalana magapauli sa pungsod Pilipinas. I don't know kung amo man ni siya ang nabaton nga guidelines sang Bacolod City Government. Kay may mga meeting kag discuss man gani sa aton diri lokal nga panguluhan sa Bacolod paagi sa EOC ining panibag-o nga guidelines. Action firing line. May I have your attention please, especially sa mga pamilya himata sa mga ROF kag OFW, no? Ano bala ini ang bag-o nga regulation? Inatutukan ta dugay sa aton sining nga pangalagad. Action firing line. Mangayo lang ko dugay sang bulig ni Action and Defensor para makontakta ang aton sining nga resource person. Plus, ang EOC nag-discuss man today sang ginatawag nga ining plano ng clinical phase 3 trial sa bakuna para sa COVID-19 upod sa pamunuan sang Johnson & Johnson. Action firing line. I-check na ano ang nanging resulta sini kay ang pag-intindi ko tingwaan and hopefully by first quarter of 2021 may available na nga magasulod nga bakuna for the Philippines that includes diri sa aton sa Bacolod City. Action firing line. Yang dirasanok po i-check naman ni karon kay nag-isolate man no less than dinok po direktor. No kagpila ka mga hepe sang kapulisan sa probinsya nga nag-attend sa tong anti-illegal drug summit. Kay tinag-positive to ang taga DILG nga nag-attend. Hibaloon tani karon tinanuning status. Kay kung ang imong hepe sang kapulisan nag-isolate, meaning ginpain niyang iya kaugalingon, ginsiparar niya sa iya mga kaupdanan dira, ang aton pag-insyende more or less, ang mga take over kag take charge asang police station ang iya lang anay deputy, no kang masaligan nga mga personnel. Action firing line. Amoy naso para pinakamadalag kong balita nga aton tutukan karon nga gabi. Diri sa inyo pala tuntunan aksyon na firing line ay ano gali ang inyo sining reaction. Kuha naton sa aton opinion of the day, anong inyo paglantaw sini? Kundi gina-propose sang Commission on Elections as part sang ila plano kuning kaso gidman nga wala iya sang himuon nga pagligwat sa kasuguan nga magapatuman sang election by next year. Ti may-ari na ginaplano kagluyag ipatuman ang COMELEC nga palawigon ang election period, meaning the day of the election himuon duha tubtob tatlo ka adlaw ni nga pagpadulong sang mga botante sa tagsa ka mga eskwelahan nga mo magaserbe ngati dira sila magabuto.
Action Firing Line. Ini kabahin sa mga preparasyon na ginahimo sa Commission on Elections bangod sa nagapadayon gihapon nga COVID-19 virus o kunining COVID-19 nga problema. Ti may mga ginset na nga parameters, may mga planning na nga ginahimo ang aton sini nga gobyerno to make sure kapin pa ang COMELEC agod nga wala problema, social distancing and other precautionary measures nga ginahimo sang gobyerno ta. Action Firing Line. Kano paglantaw nyo sini, nano ang inyo mahambal sini. O, ipadala ina sa aton sini nga comment section dira sa Facebook Live kay para aton mabasahan. Action Firing Line. Ano man ang reaksyon sa mga operators tag-iya sa mga pribado nga salakyan pakadto na sa motorsiklo, tricycle ang ginapatuman na bala, although diri sa aton wifi kay mid-February pa mahimo nga mag-umpisa ang pagpatigayon sang motor vehicle inspection sa mga private companies. Ano paglantaw ni siniman kay ang DOTR actually yung plano nila dati makandak sila may ara sang motor vehicle inspection system nga magadumala ka makapadalagan sila is private sector. Now, ang imo renewal sa registration sa salakyan, hindi ka makaprocess to kung hindi ka makapasar sa MVIS or motor vehicle inspection system. Tiya mo ning isa ka budlay kay kung lang tawon ta ang main purpose kag objective sini nga mabuligan sulbar ang mga aksidente nga nagaluntad kada adlaw. Ti okay man na, no? Galing kay ang pamangkot anong assurance ni kung nalimbawa gidman nga istrikton ang motor vehicle inspection system, mapasiguro ayan sa DOTR nga way na sa magaluntad nga mga aksidente. O ano paglantaw nyo sa mga aksidente nga nagaluluntad, ano bala ang masaming reason? Human error or mechanical error? Action Firing Line. Kaya dapat sinitani may public consultation kay may pagtuon nagpresent kun tani ding DOTR o amo niyo nakita namon nga all over the Philippines ang mga nagluluntad nga mga aksidente ang kalabanan nga rason bangod mechanical error. May mga parts sa salakyan nga nagadiferensya amo ng kausa sang aksidente. Action Firing Line. Why kita ka-question sa wisdom ni sa taga Department of Transportation. Okay man ang purpose nila, pero amo ni subong nga pandemic, hindi ka gani ka bakal sang gasolinas motor mo, o gapangutang nga ning ibanda, distriktuhon another kwarta ini, nga kuoton sang publiko sa ila bulsa. May nga manggaranon ka may kuluton pa. Action Kaya ang Firing Line. sigado, why nagikuluoton, luwas sabi sa kuluton kung may asawa sila, pero hindi mo man iya magasto nga kuot iya. Action Firing Line. Ti manuon tara karon dugadugay diri sa aton sini nga pagpangalagan for the meantime. Lisuan tani magadali ang aton sini atensyon diri sa Bacolod City Hall. Line sa Firing Line. Kay gusto tayo ipahibalo sa publiko ano bala ining panibago o revision sa guidelines sigin pagwa sang National IETF. Anong epekto sini kagano ang mga gindiscuss sang EOC kaina. And joining us tonight, diri sa aton nga pagpangalaga, this is Chairman Committee, Aripi, niya, way untat nga nagatrabaho, although ang OFW, tiway ng uwa nga iya sini nga kapartner, ang Chairman, Committee on Action Team on Returning OFWs, we have Councilor Israel Salanga on the line. Councilor Israel, may gabi, sir. Mga reaction art, good evening, si Mamatag Palamate. Salamat for the time ginatag tonight diri sa Action Radio Bacolod. First and foremost, i-check ko lang, Councilor, ano ini man ang bagong guidelines na naman ginpapanaog sa National IETF kag anong result sa mga gindiscuss ang Emergency Operations Center kaina? Yes, Action Art, Friday, reschedule ang meeting in butang sa Friday, no, sa EOC. But ang National IETF nag-change kaya sa guideline. Pagpag-itsindi, siguro tungod tanan kita mag-uob sa sinang pandemic, nag-asigit pag ongoing ang pagtuon, ang pag-discover sa mga effective ng mga strategy sa pagbato sa COVID-19. Ang ato niya OFW, klaroon ko na Action Art, ang existing lahi, isa mo sila until umabot ang bago ha. Ang existing nato niya lahi, number one, pag-abot
kung halin ka sa 21 or 35 ka countries ka i-quarantine ka sa Manila, i-swab ka, i-quarantine 14 days. After 14 days, siglang negative ka, for example, then na-complete mo na ang 14 days, i-schedule ka sweeper flight back to Bacolod City. Pag-abot mo sa Bacolod, 7 days na lang. Amo na siya ang pinaka-latest nga protocol until 2 days ago. Nawag sa aton si Region 6 nga nag-inform sila si IATF ka amo sila subong ang gina-implement na guideline in Manila. Okay. Kung halin ka sa countries na identified na may strain, pag-abot mo first day sa airport, swab. Then, diretso ka sa quarantine center. Okay. I-quarantine ka dito sa Manila. Pag ika-fifth day, so i-assume 24 hours ka action art, Okay. First day, swab. Second day, go ang result. Quarantine ka gyapon, bisa negative ka na. Pag ika-fifth day, very clear na siya sa guideline. Sa ika-fifth day, i-swab ka liwat. Uy! Oho. I-swab ka liwat. Pag swab sa imo, i-assume 24 hours lang. Pag 6th day, I hope ka mamati sa buong mga OFW sa Manila, no? Kag family na sa Bacolod. Okay. Pag 5th day, kag ika 6th day nagwa ang negative ka for the second time around, i-schedule ka na sweeper flight. Why tagalig ka pakot, hindi ta ka pakot kung ano kalawig gagawa ang ilang swab, no? Klaro, yung ginaya. Okay. I-assume pa lang ito yung 24 hours lang yan. So, example, negative ka sa ika 6th day, itong 24 hours lang. Pagka 7th day, i-schedule ka na sweeper flight sa Bacolod City. Okay. Pag abot mo sa Bacolod City sa ika 7th day, pila na lang bilhin para mag 14 days. Ito kadlaw. adlaw. Pag abot sa Bacolod, isugato ni LGU, i-check ang mga papeles, then isugato ka sa family mo, home quarantine ka na lang. Klaro hunta, home quarantine for 7 days nga remaining. Meaning, kung nag 9 days ka to sa Manila, tanan negative first day and 5th day, Okay. let's say 2 days na yung nagwa ang result mo, kag the following day ka ba na super flight, Okay. i-assume ta 9 days ka sa Manila, then ang remaining mga 5 days, amo na lang siya ang home quarantine. I see. Okay. Pero, aksyonar klarohon ta, nga ma-meeting pa kami si AOC. Okay. Because mahadal anay ang tanan natin nga doctors, etc. Kung ba i-allow din man naton nga home quarantine na lang sila. Although si National nagambal nga home quarantine. Galing kay kung amo ni ka dangerous sa atong stasyon subong, especially may threat kita, dako kita nga threat sa strain, base, gina-consider nga base kung may implement man kita system naton diri sa Okay. syudad sa Bacolod. Kung ano man na siya, Friday na tumabalaan action art. Yes, no problem with that. But ining hard copies ang ang revision sang IATF guidelines nabaton yun na ni siya. Yes, ari na. 2 days ago, gin-send na sa ako Action Art. In fact, Okay. okay. Ka to, galing kay gina-check pa namon, bala gina-finalize pa nato, na motong siling ko sa imo, base matagaan mo ka na time nga ma-present ko ni siya sa committee, sa AOC. Okay. But 2 days ago, no. Not 2 days ago. I think the 4 days ago na bala mo, nagtawag na sa aton niya ang taga-Region 6, kita mismo ya. Okay. Nga IATF, informing us nga nag-revise na naman sa National IATF sa guideline. Aha. So, ang klaruhon dalang di, amo niyo para sa mga OFW families, kag bisan OFW nga taga Bacolod, ginaga-monitor diri subong. Pero kung dito ka sa Manila, most likely, nakabalo ka na ginban ni isang bago nga guidelines. Ang kinalain lang yan, kaysa una to, pag abot mo, i-RT-PCR test ka, pag wa nga negative, papaulion ka tudayon within 24 hours kung tapos na ang swab test, di ba? Duwa na sa kabilog Action Art. Ang suliton ta. At tara nyo sa bulong ari din sa bunga mo nilagyan nila. Okay. Prior to this revised. Kung galin ka sa may strain niya countries, pag tuwag sa imo, bisa mag-negative ka, ubuson mo ang 14 days. Sa Manila, amo na siyang existing subong. Amo na existing sabong. Okay? Pero kung halin ka sa countries nga hindi siya included sa list niya may strain, Oho. pag swab sa imo dito, i-quarantine ka, after 2 days ka magawa ang result, pag negative ka, papulion ka. I Sa see. Bacolod. Kag diri ka na lang yan ma-comply or diri mo na i-complete ang imo nga 14 days sa quarantine. Amo na difference nila. Pero kung coming from nations nga may strains ng COVID, may obligado ka nga magtinerto kay after 5 days, isuliton nga ipaidalom ka sa swab test.
Yes. So, override na to siya sa mag-o nga revision. Okay. Hindi ka na kinahanglan mag-complete ng 14 days mo. Pag negative mo sa imo second swab sa 5th day, scheduled ka na super flight back to Bacolod City and hindi mo na i-complete ang mga 14 days. Amo na to ang gina-implement sa buong nga guideline. I see. So, inaguro ang isa sa mga istoryahan nyo diri after sila magabot ni sila kung bala home quarantine, ma-provide bala sa quarantine facilities ng city, and then, tiambot, pero diri sa aton sa mong counselor, if in case magabot ni sila, ining COVID, new strains ng COVID, may ara kita na gadget nga pwede gamiton, nga ma-detect kung may ara man sila? Yes, may, in fact, si Province Action Art, for sure nakabasa ka na Okay. Naka-detect sila gani, asang nag-declare the blast ang travel history, Aha. na ginasearch yan isubong, nabalado nila nga positive dito sa COVID strain. So, may mga gadget na subong nga ginagamit para mag-detect yun na siya, no? Okay. Pero, Action Art, in fairness man, sa OFWs naton, kaduwa ka na mag-negative. Medyo confident ako na iya nga pag-abot sa Bacolod, medyo clear na saya. Aha. I think tama ko mo twice na. Action Art, iklaroon ko lang, kung nag-positive ka sa Manila, kaya na negative lang Yes, Kung yes. nag-positive ka sa Manila, hindi ka papapulion sa Bacolod. Tapuson mo ginang 14 days dito sa Manila. Okay. Pero after sang 14 days mo, bawa nag-positive ka, kinanglan, requirement siguro nila na ara na butang na stipulate na kinanglan may negative result kagid antes ka papaulion kung mag-positive ka. Yes, medyo strict si Manila Gina-check ka na Okay. si Manila ang naga-evaluate kung pwede ka na papulion sa Bacolod or not. I see. So, ang dugang siguro sila nga mga regulation man diri sa local kang mga planning ninyo, the finalization of that will be this coming Friday. Yes, Action Art. Okay. Pero tisubong kumusta because of these new guidelines? Why natas ang mga schedule OFWs nga magapauli or arrival tonight or sunod nga mga inadlaw? Ara Action Art every day, every night nagasugat kita gihapon sa mga OFWs. Although ang number ga decrease tag 10, 12. Okay. Pero ara gid gihapon, kita mi naga-complete sa 14 days Remember ang existing nato after 14 days papulion sila. Aha. So ara gihapon after 14 days nagapinuli gihapon at lagi naabot sa December, January 1, January 2, January 3, kaya naabot sila sa gihapon. Pero based on the record nato no sa EOC kag sumungman sa City Health, ang mga nag-alabot from January 1st until today, why ang OFW nga nag-positive pa lately sa swab test? Wala agad. Kay Very sa good. Manila pa lang medyo clear na sila Amo na advantage sa buong Action Art. Sa Manila pa lang gina-hold natin sila Hindi kaya kapuli diya kung hindi kaya mag-negative So, Aha. hindi mo namin sa buong sa mga provinces. Okay. Ang sa ROF, same the why man niya sang recorded yan, nga nag-problema pa no, after nga nakapauli na sila. Same. Medyo stricto pa ganit sa ROF gina-require sila 72 hours pag hindi nga swab result. Yes. Isa na lang, sir, why man kita diya as so far Bacolod City is concerned sang OFW or ROF nga nag-mislead o kung why nanugid insakto include bala sa mga information gid nagbinutig abi sila nga pag fill up sa mga information, why pa man yan sa incident katulad sa province nga na-record? Actually, Action Art, why ko binaka-follow na bisang natabo ba sa province kung ano kalusot na ta. Okay. Why ko na information, gibala concrete nga information, di ba sige magmarakoy na bala, I don't know, ko kabalo. Kaya ang nabalaan kayo sa mo sinay, kami tanan yung plano nga nag-aabot dire nga ROF, kag OFW, gina-bagaan namon, gina-check, gina-orient natin, gina-check natin ang papeles sa isa. Hindi Okay. kaya magawa sa sweeper flight, kung hindi kaya ma-check, kag hindi ka mo sigurado nga OFW, kaya kagawa ka sang certificate and swab result So, why taya, kung ang question mo, kung dili sa Bacolod, natabo na siya so far, do why pagit kami naka-encounter. Unless, I don't know, pero why ko kabati, ang nag-aagis sa barko siguro, kagbase sa mulo diri ang OFW sa kagway sa check. Pero may mga staff ito sa bread ko So far, why kami Action Art? Why pa kita kaloyan? Sige. Kay pas posted Councilor after sang sining meeting this coming Friday so that ma-inform ta ang mga pamilya himata sang OFW kag ROF diri sa Bacolod City. On that note, salamat gid halong kapermi and God bless. Anytime, Action Art. Salamat, mga gabi.
Action firing line. Amo na ang bag-o subong nga guidelines no sa mga himata pamilya sang OFW. Basi way pa kamo ma-inform sang inyong mga pamilya kapin pagid ang may schedule nga magapauli man gintuduhan pagid no mas ginpa-stricto pagid sang National IATF ang ginapatuman nga guidelines for the reason nga mapasiguro nga kung in kaso matapikan ka sang COVID strain, hindi mo na mabitbit ina o madala kag pwede nga ipanglaton sa imo mga kasimanwa kasimaryo in kaso nga makapauli ka man ti strikto na mo kung halin ka sa mga pungsod nga ginlakip sa listahan nga mayara sang cases sang new COVID strain kinahanglan after or pag-abot mo kundi i-swab test ka. After sa swab test mo bisan negative ang result, few days or 5 days after sina, you are required to stay in Manila para nga magpaidalom liwat sa ginatawag nga RT-PCR test. Action firing Amo line. nang klaro da, ina kung halin ka sa mga nasyon nga may record na sang new COVID strain. Now, after 5 days, mapaidalom kaliwat sa RT-PCR test and assuming nga ang resulta dito waya baklag dasig abing pagwasang result, ti sunod nga adlaw kung after 24 hours may magwa nga result kang negative ka na, pwede ka na makapauli sa imo puluyan, sa imo balay. Galing ari naman no ang balantayan ta. Anong matabo dire sa regulation sa Bacolod City kay ma-meeting pa ang EOC upod sa komitiba ni Councilor Israel Salanga sa palaboton nga Biyernes. Action firing line. Ang diskusyonan nila kung bala pagpauli di sang OFW nga duha na ka beses nga ginpaidalom sa RT-PCR test sa Manila kung bala ini siya is-subject or ibutang gihapon sa quarantine facilities or rikta na puli sa ilabalay. Inaway pa na may baluan ang mangin desisyon kag recommendation mismo sang Emergency Operation Center. Action Sa firing iyo line. si aradang mga doktor, aradang pila ka mga expert nga nagabulig sa City Government of Bacolod nga mag-discuss na grabe nga huol naman nino sa mga OFW tigaling way tamihimo kay bangod nga ang imo nasyon nga ginhalinan naka-record sang bag-o nga COVID strain dapat sunod kagid sa regulation mo na ganing ginambal ko sang una nga dapat ning DOH ag panindugan na lang ni nga ang tanan nga mga Filipinos kung pwede maka-extend sang kontrata nila sa mga lugar nga may new COVID strain tani hindi na lang ni pag pagpiliton nga papaulion no i-allow sila. Although nainsindihan ng kabudlayan sila sa iban, kay pila naman katuig nga stranded sila tumo. Nga kung tani mapauli na di, but because of this COVID, sining pandemic, why taman ng ginapangayo, ti apektado sila. Action Pero ang firing point line. is, dapat sini ang DOH mismo amo yung nagatingog, among nagahambal, among nagahimo sa mga regulation da. Di galing imaginabla, no? Imbis kang DOH, no, mo ning magpulok-pulok ka magtindog da, maghimo sa mapanindugan, kay sila ya ang naka-intsende, technically, clinically, sila yung nakahibalo, mga doktor sila, yung mga eksperto sila, gimutang na gani with presumption, nga kabalo sila mo. Kay ti amo ng expertise nila da, galing kay ti ang DOH, ay tamimi, iya. Action firing Kita nyo line. naman sa primero, itong abal sa DOH, sila nga, wala itong tanay, pamansang COVID strain di sa aton, nakasulod ara, kaya nagsulod na, nagdamo ng numero, sobra na ito na pulo, nagligad, ngadlaw pa lang, do 17 na ganito, o, amo, baya kita nagkaran-karan, ti ang mahalitan sini, ang mga OFW naman, nga nagalin, dito sa iban, nga makapungsuran kapin pagid, kung ang imo ginalinan nga pungsod, may record na sang COVID strain. Action firing line. Wala itong dadari sa lokal. Ang sa nasyonal, ang guidelines na set up na ina, pero sa local, on Friday, i-discuss pa ina sang EOC sa Bacolod kag komitiba ni Councilor Israel
sa langga. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Agapasimbangwa, mapunaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radio. Agapas ang banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio.
ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsagan mo ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Firing line. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:58 na. Pabalik diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. Oy may gabi diragalik kay Ernie Morales. Paring Ernie Morales, diri sa Corazon Locsin sila, no? Nga head sang ila security group ang gabi. Araman ga monitor karon nga gabi si Bing Sky Dagomboy, Jose Gerson Lapinig Junio, kag Tuto John Acosta. Araman si Tita Ella Anlap Castaneda may gabi dira, sakay Jose Gerson Lapinig Junio silingya from Action Hotline to Firing Line. Monitor lang kami dia Stone Heaven sa Granada. John Acosta may gabi man. Araman si Sir Milili Uligo, no? Dira sa area ng Tagob. Sir, kumusta na? Regards lang dira sa pamilya mo. May lang nga pag monitor karon nga gabi. Ang iba nga maminsayaryo ga pap-apat. Amat-amaton ko lang niha. Hopefully labutan tagid ang maminsahe niyo sa kay Clint Lirazan. Good evening. Pag-greet lang ko sa akong best friend kay Captain Joel Simino. Araman si Bernadette Lacson, Gilbert Tanilon and Lily Nang. Araman si Joy
Drilon. May ngabidra Joy, Marie Ivansa. Paano kung FW magpauli pa sa LGU, another quarantine? Amo ng problema, ma'am. Kay depende na sa regulation naman sa tagsa ka LGU. Hindi abi pariho ang Bacolod, hindi man ang Negros Occidental. Muna nga may mga nag-question, silingan na ano niya man, Bacolod lain, dira sa Negros lain man, kititag sa ka LGU, nag-set man sang ila local guidelines, na? Amo na ganitam, angid, kung kaysa, amo na ni ang ginabatyag sa mga OFW sa ginatinira nila nga pong sodbog pauli, di ba? O, grabe magyapon. Tigaling amo ni, hindi kita sa normal nga sitwasyon. So, ang aton sining nga comfort zone, maapektuhan gid. Action firing line. Si Alex Montesa, nag-regards ka nagatami ako kay Councilor Ising mayang gabi. Araman si siling ni Sir Alex, siling yung objective lang, ginalantaw sang LTO para sa mga motorista, Sir Art, para sa safety and secure. Pero ang senaryo, nga another burden dako nga balayran, nga requirements para maka-obtain sang renewal, wala nila ginalantaw. May consideration man sila ihan, wala sa salakyan ang sala, kundi sa mga irresponsable kag untoward incident kaangay sang human error, na, kita mo na, why ganis la data no? Nga, kung pila sa bilog nga Pilipinas, pila sa sining mga insidente makonsider as human and mechanical error, amo na lang ang mga datos. Action May firing mga line. ni sila nagkonsulta, iban nga mga LGUs, gani, way kay balo nga may amo na ni subong. O si Tomas Bruniola sa Regent Pearl Alihis, Jonilo Gonzaga, ang sa LTO hindi na tani pwede kay paano ka kunyo pang karga kapacheck pass ka sa every 5,000 kilometer, gina-check dapat ang Bicol lang low below 2005. Kag ang problem, ang pay na namon nga plate kag now many years na nga ang sticker nga gina-charge nila mag-renew hindi kompleto kag ano man, wala pa na tiyan mo ng problema sa dasig sila, may mga ipatuman sila ya, pero ang obligasyon nila mismo sa mga operator nga nag-process, why nila mahatag? Action firing line. Kita mo na DOTR, abi, tukbilan yung manda. Ang sa LTO, sa national, tuwai man na di sa lokal. Alangan na di karon kung pasugtan mo lang na, kung ang plaka, di may gobras lokal, di kundi nagmato-mato na di sila para ma-provide ang plaka atong dugay na nga nagbayad ng mga stickers nga wain gyapon mahatag. Action firing line. Gagalabanan lang sa mga violator, sina mga way plaka, sa tuod lang, trisaton ganiyo na mo man di nga way mga opisyalis pang iban, way ganiga putang plaka sa salakyan nila. Action firing line. Sem sila guruya for safety purposes, do hindi amo no. Standby sa report ni Action Marlon Hinobia, gikan sa provincial capital kay Luis Gonzaga. Good evening sa Mailom, Arivalo. Arivalo. Pilido yung kagngalan pa rin, no? Jen, si Sir, dira sa Singapore, mayang gabi, salamat gida, kay Rene Colantes. Monitor man siya kuno, Clint Lirazan. Ginapatami yung best friend niya kay Captain Joel Simino. Good evening, siling ni Bernadette Lacson, nabasa ko na nagaligina, no? Dennis Richard Tibor Roma, Alma Agravanti Sabater. Thank you, Gida. Thank you. Araman si Tomas Bruniola sa Regent Pearl. Sige. Rodolfo Villanueva, siling nga money maker na sang gobyerno para maka-generate funds kay puros na lang talon sa IMF. Di may mga salakyan naman nga kaluluoy damo balayran. Ang lain sina hindi kagid marinyo sir kay pabaklon kaya nila. No? Pabaklon kaya nila anay sing ila sining sa mga parts mo da sa salakyan nga may diferensya antes ikaw makapasar sa sining motor vehicle inspection system or MVIS. Action firing line. Ami Agustin Varon, sila nga patami ako tani ang bana ko nga si Elmer Bailon Varon ho, ngara sa Kalumanggan Bago permigid ga pamati sa imo. Ay importante lang nga pa-aksyon ni sa kung sino man nakakilala bala kay Rosana Hamilo
Rosana Hamilo or Hamito dira sa Hacienda San Roque, Barangay Salvacion, Banwa sa Murcia. Ang imo papilis nga nabilin mo sa taxi ari di sa Action Radio ngindulong dito sa kalanaan ni Mrs. ang taga Vitline nga driver nga taxi nga imo nasakyan. Kuhaon mo lang liyog di sa guard on duty mo importante ini kinamo di dokumento. Sino man nakakilala dira kay Rosana Hamito or Hamilo sa Hacienda San Roque, Barangay Salvacion, Murcia, no? Palihog pa'y balo siya ang iya sining mga dokumento nga nabilin niya sa taxi nga ginsakyan, ari diri sa Action Radio Bacolod, kwaon niya lang sa guard on duty. Action firing line. Ayos salamat kid Ricky Calves. Niya mayong gabi dira sa Isabela, kami sara, pamati, o kay Moyek Siaton, mayong gabi dira. Nagapataka lang ang LTO subong kay Duterte pinaggusto lang sila. Jonilo Gonzaga, okay nang sa kumilik basta tani back to manual kay kon Smartmatic lain ang gadaog. Dahil Smartmatic lain ko nung nagadaog sa eleksyon ay kalain. Action firing line. Sige. Si Jocelyn Libuon Dispuho, Juval Trinidad. Sir, may gabi na si mo kay inaway kong basahan ng imo sining mensahe sa hotline. Salamat at all viewers, listeners who are monitoring right now. Good evening, sila ni Sir Joval Trinidad. Action firing line. Okay na si Action Marlon, ara na siya on standby. Diri kita anay, kaya daw may good news sa probinsya. No, at least nagawa ng result ni Governor Eugenio Bong Lacson. Provincial Capital reports. Sa balita, with Action Marlon Hinubia. Action Marlon. Action Art, sakto nang imo sila mention kay sa mga hapon na istorya na itong si Provincial Incident Management Team Commander Dr. Zefard Kailian angot sa negatibo nga resulta sang RT-PCR test upon swab specimen nga ginkuha sa kay Governor Bong Lacson kay ginasang Aga Action Art. O galing kay ang inang papel gid bala halin sa molecular laboratory weapons of pharma pag-action art for the balita. Amo na negatibo kay amo na gid man action art ang ginalaoman gin expectar mo di Governor Bong Lacson kag sa mga taga provincial capital kay ang una diri action art gin basihan ato una nga nag-negatibo bala nga tatlo man ka mga opisyal. Okay. Naka close contact ka sugilanon mga dito. DILG official Iloilo nga nag-positive action art. So bali apat na subong, apat na ka mga close contacts sang COVID-19 positive ang nag-negative. Sa isa sa apat na art si Governor Bong Lacson. Alas 8:30 ang takda kay na sang aga na ang pagpakuha ni Lacson sang swab. May aran na Lacson art kining tinatawag na drive-thru bla. May drive-thru swab center. Swab testing center dara sa Manisilay Hospital. So nag-drive-thru lang kay na si Governor Bong Lacson kay kundi before sa nagpagkuha sang swab test nag-self-isolate iba ni siya. Okay. At ang matabo was aga balik niya siya report sa provincial capital. Ang ginapabot na lang resulta diri ang resulta sang swab test man sa 18 ka mga DILG Negros Occidental employees. Negros, Negros Occidental? Oo, nga DILG employees, mga 18 gina sila ginkuhaan sa swab. Kaya naman niya sang Aga Action Art. Okay. Way pa niya mapagawang resulta. Why guro sila yung nag-drive-thru mo? May basi Action Art may resulta naman bala. O galing ka naman, ipalayag din nila siguro ni Buwas. Kung baka mayara sang kung pila ang nag-negative, pila ang nag-positibo. Kaya ang kalabanan, sila suat sa pag-istorya ko sa kay Provincial Health Officer to Dr. Ernal Tumimbang, naka-home quarantine man ang kalabanan mo. Kaya kung ang
balay mo gali action art, kaya ara sang pwede bala magamit nga isolation, pwede ka magka-isolate, kulo kompleto, bala may ara sang kaugalingon nga CR, may ara sang kaugalingon nga kalanan. Okay. Then na inspection man action art sang IATF. Kapag saling IATF, okay, dala ka lang isolate, dala ka lang quarantine sa imo sa nga balay. Pero kung waay, dito sila sunod gindala sa Mamukal. Mountain Resort sa Barangay Minoyan, Banwasang Mauricia. Damo pamanda sa Mamukal Subong? Ang Mamukal ang sun art, jutay na da. Jutay. Kinatarit para lang action art kung mapuno bala mga quarantine facilities ang probinsya. Okay. Pero, intended ginaya sa mga government workers, government officials, government employees nga gina-quarantine. Amo na lang gintalana sila, ang Mamukal. Yari. Pigana na kayo may tricycle? Oo. Ari ko masamawan-hawan nga lugar sa Gilid Highway. Ari kay subong hapon action art, mga alas 3, nagsapol pag ang PIMT dira sa may social hall sa Kapitolyo Provincial. Okay. Inistoryahanay pa sila supposed to be kuntani ang preside sining meeting ni si Governor Bonglaction pa po. Adjus. Kay naka-isolate si Gov, so ay sa makatikayon. Nagserbe lamang itong sunod niya, nag-preside si Provincial Administrator, Atty. Diaz lang. Kilid niya si Tumimbang, kilid sa piyak si PIMT Head, Zephyr Telian. Ay, si. So, bro, nadayon ka ba ng meeting nila? Why lang galing si Gov? Why lang si Gov? Yan istorya ng sunod ko na, pagkita ang dugang pwede nga himuon sang provincial government. Okay. Para nga matap na ini COVID-19. Ang preparasyon, parang lip nga wagid man ginapangayo, parang lip ang suat na mag-positive to sa UK variant la. Atong apat yung mga nagrense. Ginahulat pa sunod kay ginulayhon ko man kinapabangkot kay Dr. Tumimbang. Kung ano kalawig doon sa papagawa sang resort pala. Siling Tumimbang ang art, waay pag babalan ko na doon kalawig doon. Kay pag-o nga process naman, hindi niya RT-PCR, waya sa RITM, kung dito sa UP, Philippine Genome Center, waya sila sa patod na sunod nga pizza yung palayag, ang mga taga Philippine Genome Center, kung saan pwede mapagawa, yan tong resulta. So, bali, ano niya, si Parado pag ini? Si Parado sunod na niya, bali una na siya, RT-PCR test? Hindi na sa RT-PCR test, yan ang apat. Hindi, I mean lang una, di ko ni gina-RT-PCR test ka. So, may diferensya, gid kay may ara man sample nga padala to ya sa Genome Center ni. Ang sample ang sunod nga padala sa Philippine Genome Center to determine kung bala UK variant. Ina kung mag-positive ka? I see. So, iningin ko so, patang malong galing ni Gross ka Bacolod, halimbawa kung mag-positive ka, ang imo sample sini, may another sample, swab sample ka, nga ipadala to sa genome. Kung halin ka di action art, direct kami naghalin sa UK. Okay. Ang i-swab, ang kwaon siya doon na swab specimen para na sa UK variant amo na sa plastada. Okay. So, ang action art niya, nga swab specimen, sa tatlo ka mga nag-negative na official, kay Gov Lacson, ay sa dihot. So, ka mga DILG employees, RT-PCR test to action art. RT-PCR test niya. Amo na gani nga, dira lang gindala ang swab specimen sa Siray Hospital. Kagdasig lang action art ang papagawa sa resulta. Okay. Yari si Provincial Administrator Diaz. Well, si Gov nagpaswab kagina about 8:30 in the morning sa Teresita, Landoni, ang DILG employees for the province of Negros Occidental, 18 yung swab bago lang, no? I was updated that tapos na sila swab, and then some of those nga wala sang isolation area sa Ilabalay will be transported directly sa Mamukal Resort.
Pero the good thing is, board member Juvie Pipelio, who was also with Governor Bong Lacson during the summit, and actually sila gid tupaday, tested negative yesterday. So nagwa ang iyang test result at about 7:30 in the evening. So I immediately informed the governor and also the vice governor and other board members to assure them that wala sila na compromise by conducting meetings or committee hearings with board member Juvie Pipilio. So, ang intention as lahat nga nag-negative, si board member Juvie Pipilio, kay para sa tuo ni Governor Lacson, Ini sa litrato nga daw, babae nga nakakulor, doblo? Oo, muna siya, si Pipilio Lacson Art, si board member Pipilio na siya. So, at isa ni Governor Lacson. Ang sa wala naman ni Gov Lacson, nag-negative man na siya, si Assistant Regional Director Maria Calpisa Cardua. Ang importante, siniguro makaserbi ni nga lesson nga kung pwede malang ni mga awards ning kag-summit ning online o virtual na lang liwat. Amo na lang nanay guro Gani man, ibalik Lacson Art. Balik na lang mga virtual. Ang mga activities, Okay. gani sa mga katulad sang iyasang Iloilo nga dinagyang virtual man ang ila activities. Ang Iloilo Lacson Art, medyo tuman pag ito gani, katalulupang doon. Kaya ining pag-Pacific Lacson Art sa DILG official, alin ni sa Iloilo mo. Gani. Kaya may nag-una nga partitres kaya gani, ito yung nga nag-Pacific, ang DILG employees. So, close contact inang DILG official na nag-Pacific. By the way, negative man ang provincial director sa nga DILG Negros Occidental nga si Roslyn Quintana. Natin bakulod although nga tiway ito siya sa Anti-Drug Illegal Summit, kundi dito sa ila regional conference, negative man siya gani. Si Madayag, doon nakita ko to Nagganto man siya? Oo, nakatambong to siya. Kay nagkadto magani siguro Action Art ang ano to lang ang DLG official halin Iloilo nag-istorya sa pila ka mga DLG employees. Amo na nga close contact ang mga DLG employees. Kaya makabing sunod atong 18 so ka mga DILG employees nga mga organizers ko sa sining event. Okay. No? Kaya isa lamang to sila sa mga nag-asikaso bala para matigayon ang Provincial Anti-Drug Abuse Summit. So parang update, good news kay negatibo. Okay. Ako na sa nalang buwas, ang resulta sa 18, ka swab test sa 18 man ka mga DILG employees. So laton tana, kay importante na at least ang aton ginapangamuyo nga tanan sila mag-negative action marlon so that kay hindi man problema. Gani man, kahit kung mag-positive action art, why naman gina pangayo, daw damo-damo, gid siguro ang i-contact trace naman ati, ngandaan may mga media man to nga to nag-alaten, di ba? Oo. Ang nag-anunsyo gani sang pag-self-isolate ni Governor Lacson nga si Atty. Diaz, nakatambong man ganito mo. Si Atty. Diaz? Oo, nakatambong man to, pero hambal niya, why siya nagtener dugay. Nag-in and out siya, nagagwa sulod siya. Tinagluwa siya kay Go, kay si Go. Siya ginasun out siya nagdaho sang certificate of appreciation sa DILG official na nagpositive sa COVID-19. So close contact siya. Ikaduwa na nag-sun out nga self-isolate ni Go. Kadumdum ka to nga may araman sang isa ka utility worker bla sang assigned sa governor's office nagpositive to sa COVID-19. Na amo tong first nga pag self-isolate ni Gov Lacson September 2020 to naglabot pa ganis punto nga may lockdown pa ganito mo naging implementar ang provincial capital pero nagligad to yung tuig. Nagligad tuig to. Sige. Amo ning, pero may si Attorney Alminasa Pero may si Attorney Alminasa nga monitor subong? Alminasa, nga monitor subong? Nga swab test sa 18 man ka mga DILG employees. Nga swab test sa 18 man ka mga DILG employees. Oo, nakatambong man to, pero hambal niya, why siya nagtener dugay. Nag-in and out siya, nagagwa sulod siya. Ikaduha na nag-sun out nga self-isolate ni Go. Sang isa ka utility worker bla sang assigned sa governor's office nagpositive to sa COVID-19. Na amo tong first nga pag self-isolate ni Gov Lacson September 2020 to naglabot pa ganis punto nga may lockdown pa ganito mo naging implementar ang provincial capital pero nagligad to yung tuig.
Oo, ti ba yung gabi? Siling niya, pero ang grabe, siling niya Action Art, siling na Attorney Lorenzo Alminasa, mas grabe pag niya ang Banago variant. Banago variant. Banago variant, Bugoy ni si Attorney. Hindi na Gorea virus. Hindi niya virus siya eh. Hindi niya virus, lain niya Banago variant, niya baskog pagiguno mo. Gani. Hindi sige. ka, no? Sa masila higop niya guro. Sige, kapilan na. Te? Amo ring update gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action nyo. Action na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Ay, Action Marlon, ang apat ka LGO ni si San Uni gani record nga nagkuan sila. Nga inibla ang apat ka LGO nga daw zero active case. Ang apat Action Art latest na siya as of January 26. 26 pa man. Oo. Kapon. Kay dira na Action Art nalakip ang record. Yaka PIMT record na siya. As of January 26 kahapon, dira mo na makita nga nag-zero na ang surat sang Kabangkalan. Kabangkalan si Palay, Valladolid, kag San Enrique. Yes. Ba, grabe. Don Salvador Benedicto nag-zero man tani. Dali kami nagdugang nga isa. Atong police officer bla. Nag-COVID positive number 16 sa sang Don Salvador Benedicto. Ayos. Iba na sunod ng mga syudad, nga sadto may dalag ko nga kaso, na-check ko ang latest nga record nila, single digit na lang. Wow, very good. Kabay pa tani, bisa na mo ning pamahog sa new variant, kabay pa mag-zero na ginitanan, agon nga kita diya makaluligwaman sa mga regulation. Gani. Sige. Sa Action Art, ang Talisay City, gin-check ko, single na lang. Single? Oo, mga anom na lang turong bilin nga active cases. Very good. Ang San Carlos City, ang San Carlos City, Action Art, single naman. Single? Oo. Wow, very good. As of today, 9 na lang sa pag-check ko sa record nila sa ilang sa nga datos sa Action Art. Okay. So kamay pa, nga mag-sige-sige niya. Ang single ka mag-zero na gitaran, parang pati sa bulan sa Pebrero, pwede na siguro ma-recommend nga ito sa nga probinsya new normal. Hindi lang anay guro Ha? Way pa gani ka pang vaccinate o way pa ning vaccination program. Daso na lang na ang new normal kay in a way. Ang ining kuano yung new normal lagi naman nimo. Inibla subong ang MGCQ do halos new normal naman. Yan naman. Te? Hulaton talang Action Art na kay pila naman ang kadlaw. Bulan na sang Pebrero. Panibago na naman siguro nga panibago nga hangkat naman panibago nga bulan naman. Bulan tan ini sang pagigugma? Ating ara ginayang Valentine's Day. Valentine's Day dayon dayon ginaya. Oo, dayon ginaya. Sako-sako na ganing iba nasyonal sa pag pang canvas. Canvas ang ining flowers bla. Flowers. Da disenyo. Dason si Manda pa na. Dason si Manda pa guro. Sige. Ang ka-action nyo gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Marlon Hinovia kay Serafin Bermudez and Maymay Line. Gamonitor man si Jeffrey Sofia, araman si David Istander, Tita Tinan Villarde, George dito naglukso, Ryan Lee, Albert Lloyd Locasan, Jimiba Merasol, Julius Gayanilo, good evening, Totoy Corodo. Grabe yung ngalan ba? Totoy Corodo. Pag-greet lang da si Attorney Ronald Cipriano, kag Engineer Carlo Chua, nagatutok kina sila. Salamat kina. Cathy Ver, nag-greet happy 74th birthday Tiyo Iking Gonzaga sa Barangay Araal, Carlota City. Thank you, Gid. O Simon Cal Torilla, maing gabi man. Attorney Lorenzo Alminasa, sir, maing gabi. Araman, Romy Agsam, dapat 3 beses ang swab test. Dito sa Japan, ganyan, kaya marami dito po. Ay, gili. Victor Tugaf, maing gabi man. Ruina Castillo de la Cruz, maing gabi, monitor lang sa Barangay 6, Purok,
Basagana. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ako si Dr. Faye Abigail Fort. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano na kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Ayos alas 8:30 na sa gihapon aksyon firing line sa ngalan sa regular anchorman aksyon Brian Morden. Action firing Uy, line. si Kativer, araman ka monitor. Salamat gida. Vladimir Burgos Lopez. Silingya, greet ko lang si Mama Winnie Burgos. Kag kay Tatay Freddy Burgos, ang Biscom Binalbagan. Adlaw-adlaw gid sila kuno ga monitor. Salamat gid. Si Tutoy Kurudo, damo siya. Minsay gin padala. Si Brother Tiny, sang probinsyano. Kapi, mayong gabi Bo, probinsyano, kapi ha. Perti ka. Si Jose Mongcal Torilla sa Binalbagan, gamonitor man. Ayos galing iba nagadoble ho. Si Ana Mandrigos Rub. Amo na ang new normal, sir, puro pahirap. Sa kay Juan de la Cruz. Rowena Castillo de la Cruz, always gid ka monitor from Barangay 6, Purok Masagana. Mon Lisay, Araman. Sige, Romy Agsam, Lilia Taton, Araman. Si Joseph Pacifico, Action Art watching live from Barangay Baliwagan, San Enrique. Gabi Hipilga, si Bro Gabriel Hipilga, gamonitor man. Luis Gonzaga, thank you for listening. Uy, tanan nga mga OTTG Ara na si Sir Frank. Sige. Aribalo. Ano basa ko na ni Kaina? Sige, samtang Ang iban karon naman, dugay-dugay. Online sa firing line. Alas 8:32 na Action Radio Philippine Standard Time. Joining us tonight is the Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Kaya ini man, doon nagpadala sila sulat kay Mayor Bing, daw higaynyo sila kuno nga ni parti sa curfew balakag sa liquor ban. Sir Frank, kumusta? Mayong gabi? Oo. Art, I'm good, Mayamana. Mayong gabi man siya. Salamat gid sa time. No, i-check ko lang, sir, na no, ini nagpadala ka mo sulat sa kay Mayor Bing, parti ini sa curfew kag sa implementation sa liquor ban. Tell us na no ang gest o kaundan sa inyo ginpadala nga communication kay Mayor? Ang communication naman kay Mayor, the position paper naman to. No? Actually, buwas ko maabot siya pa lang kay ginpapirmahan pa to sa tanan ng mga proponent. The position paper naman for amon recommendation for economic recovery ng siyudad para sa 2021 naman. No? Kaya kinamon kung ang aton na sitwasyon 2020 magadiretso 21 daw bas hindi na namon naparangan Kinangan ng improvement gid sang amon nga binta, no? Sa 2021. Kung ang level sang negosyo namon 2020 daw damo gid pag hindi madugangan magsira. Okay. So, partly, ang nasiling namon to nga ang night business tabi madugang-dugangan ang oras kag ang mga ubaligyata. So, siling namon, instead nga may curfew pa, waon na lang ang curfew, no? Dulaon ang curfew. Dulaon na lang ang curfew. Oo, no? Pero, para lang sa, sa daw 23 and above something. No, ang eskwela at hindi puli gamuya kay may klase gamuya, may kwento gamuya, no? Virtual classes, online classes. Ang Necor ban, the same thing also. Amo man ang 23 man niya, 20 below 23, which is normally siling namon amo na sila yang eskwela pa. Ara pa sa college, ara sa elementary high school, hindi ka mo yung pwede inom. Dapat siya pulo sa mo, ito yan, mag-eskwila ka mo to. Galing kati, kung halimbawa, sir, kung why curfew, yung iba, ni may dala ng extra, abi, magwa na sila, abi, why naman uniform na sila, tiisling ko ba, kung ma-insister niya, wala na kuya, sir, 25? Ara na sa aton basta ang aton niya sila ang lig sa aton sa mga estudyante na may eskwela mo, no? Amo na yan purpose mo lang kung ikaw yabusaran mo ang
pag-amlig sa syudad si mo, ti mo na responsibilidad sa citizen, no? Okay. Pero ang syudad niya, sa eskwela pa mo, puli ka mo yan temprano, hindi na ka mo yan mag-inom, something like that. Oh, no? kag anyway, way So, pagin man sa mula online, naman- way pagin man sa face-to-face classes, subo nga, online pa man lang. Dahil pa, online pa. Amo pa na isa namon gani luyag ng lantawon na advocate. Pero tapuson ko na anay ang curfew kag Yes, sir. Please. Curfew kag ang liquor ban nga ilip na lang. Oo. Ang curfew ilip man para balan mo nga mo night business mga 30% man ni siya sa mo negosyo. Akling na bilin ni Gribong buro 10% basi 5% na lang. Kaya alas 8 ay na gapanira na tanan halos. Yes. No? Aha. Oo, wala na gid na bilin niti tingnan basi makadugang-dugang pa ni ang night business kuno ay curfew kag liquor ban. Kay tanili tayo na kami to nga ang ginalaw na sa presidente ang 10 no 10 to 14 nga makadugang sa na magdalagaw di ba? Pero meron 15 na mo to 65 tingin sa pagkaugnay sa 10 years old. Kita nilipay na kami to kay balan mo ang 50% o lapit na 50% ang family activities, ang pamilya lang nga gagwa kagalagaw, 50% ang amon nga binta halin na sa family activities. Lalo naman nga Pilipino bitaya, pagkadto sa panyaga, pagkadto restaurant, o bigang pamilya, kabataan, kadto sa park, food katanan ng kabataan. Even ang mall ka, partly entertainment na sa aton no? Ito ay kabataan, may mga rides da, manyaga kita da, no? Tapos hindi pa ako may kuhan kita. May lo bunyag-bunyag, di ko nigalo guwa man. Tingnan mo ta, di ba mo ayaw na to, no? Mga bulig-bulig sa to, probaw ginbawi man sa presidente ko na to. No? Ginbawi niya? Ginbawi ito, tani ng 10 to 14 years old, dugang-dugang mga binta. Isling namon sige na lang dire na lang ayo namon kay mayor niya executive order mo lang niya. Lifting of curfew kag ang liquor ban. Okay. Yes. So at least ang official communication most probably basi buwas nyo papapadala. Basi mapadala na to buwaso. And all the others may iban pa kami to na pangayo pwede ta mabalaan ano pa tong iban na nyo? Isa sling namon kinanglan ang tao may kwartaged. Since hindi kami kaabre, kamo bilang ang gobyerno bilang ni ang tawag lang nga public spending tani plan nila. Okay. Mga cash forward program, infrastructure ilang nga projects, ang mga financial assistance sa mga micro businesses. Damo to ang pangayo namon. Okay. Ang mayor ta. Na makadugang bala trabaho no? At least may kwartang tao parang binta makadugang-dugang man sa amon. Oo, way labot na ang night business namon magadugang. So kinanglan ng tao may kwarta man. Kaya priyan mo provide man kwartang tao. Tuod na. Kinanglan may kwartang tao then may longer amon nga business hours abi. Yes, sir. Amo na the biggest of that is longer business hours. May purchasing power ang tao will result to more or better nga revenue sa amon. Then we can hire some more. Makadugang-dugang pag kami empleyado. Amo mo lang na sa ang kuhan sina. Sige. DJ kuhan. Hopefully makonsider ni Mayor niya ang request siyang inuhanay. Pag-abot di sang atobla si Berna Puyata, daw okay man siya. Nga daw okay ng pangayo niya para at least maglut ang bakulod, ang night-night na mag-abri-abri, may low binta-binta mga kamo. Gani man. Kontrolado naman kuno ang aton nga local transmission Daw halos gamay. Galing mo budlay ni mga bag-o nga variant palang COVID strain nga nagtuhaw bala sa Francaw? Pero daw kontrolado man naton kay dito pa lang sa Manila pa lang hindi ginakontrolar na nila. Gani man. Anyway, thank you gid sa imo time mag-share karon nga gabi Sir Frank. Good night sa imo kag God bless. Sige, God bless man Arta. Take care good.
Action firing line. Ayos, team padala ni sila sa communication, the position paper, I don't know kung i-consider ini ni Mayor Bing Leonadia. Ati ano gusto niyo to? O di balik na ni, why na lang curfew? Boss, si aksyonan guro, basi marandad, di ni siya kung why curfew. Galing kay puli kagid temprano, aksyonan after duty. Ang inyo to nga daan nga, ang dalan gali pa kadto sa inyo to, why yapon ginasikaso? Ano niyo plano? Tani na mga buho, naging pangtamnan yun lang na siyang kadyos da, or alugbati. May lalaswahon ka pa maglabay ka? Action firing line. Wala no magklase kontraktor na dahil nagbuho na da sa area sa Mansilingan going to handumanan blangadalan. Abi ko gani naligad to kay gin talakay na naging plastar na. Abi ko natapos na dagin hingagaw, wala pa gali. Pila pa nga salakyan ang gubuon nila niyang plano nila man. Amo ning budlay kung kay isa hala kita ka pangkot-kot sang dalan. May ni guro mga kontraktor dra ni paistaron nga dra pagyon kada adlaw bla para ma-feel Manila ang agoniya sa mga nagamaniho sa salakyan. Action firing line. Kuno tricycle ang service mo kala kakasdugay da ang shock mo da kag ang imo siniparte sang tricycle mo magamo na yang sitwasyon lubak-lubak sa iya mo ti konsimento ginbuan mo perting gali na gumba na iya basta makatapak ng imo guma sang motor. Action firing line. Sa iluwan ko lang si City Adm ang aksyonan ba si ara na siya. Kay kuwaon tang update sa ila meeting upod sa Johnson & Johnson ini clinical trial phase 3 tiyang makulod ang target. No kag iban pagid nga mga naistoryahan sa Emergency Operations Center nga gusto taman makakuha sang update. No by the way, sinigid lang nga gabi may padala press release ini sang City Hall. Ang Bacolod City nagka-record sang 4 new cases as of today. No, as of today, Wednesday, 0 recoveries and 0 man new death. Action Pero firing at least ang namin sinig kay napabili naton ang single digit, no? Active cases sa Bacolod 120, recovered cases 5,413, ang death is 182, total confirmed cases 5,723. Action firing line. Anong kita gihapon og yon Bacolod sa paghalong para likaw sa problema. Online sa firing line. Pero maki-update lang kita kay kainang EOC may mga meeting ni gagin patigayon upo diri ang Johnson & Johnson for the purpose no kon plano ining clinical trial phase 3 diri sa Bacolod ng target. And joining us tonight it is the Executive Director and City Administrator no, ang EOC Executive Director Ma'am M. Ang. Ma'am, how are you? Good evening. Hello Ma'am M. Alas 8:43 na. Basilain ang nalusi mo aksunan. Action firing line. Balikin lang siya. Basi na ito ng linya niya bla. Si City Administrator M. Ang, Executive Director sang EOC ay nautod. Basi natandugan niya. Basi lain ang gintuhil mo na aksunan. Action firing line. Ikaw wala mahilig ang mangtuhil. Mangtuhil. Lain ba yung tandog mo? O sige, may ngapita na kay Bilin Salaw. Lily King. O si Bilin Salaw ara sa Barangay Tangube. Tita Tinan Villarde. Ay, ari na sa aton nga linya, City Administrator kag Executive Director sang EOC. Ma'am Emang, sorry gid na utod ang linya ta. Yes, good evening, Action Art. May gabi sa tanan nga tagpalamati. Thank you so much for the time. No, ma'am, nagtawag kami kay gusto ko bala maki-update kay inan may meeting ang EOC upod sa tagpamuno man sing Johnson & Johnson. Nanong latest update sa to? Nanong resulta sa meeting niyo, ma'am? Well, actually, what happened kay Ina was tagaan lang kami, brief lang kami sang kung anong na ang status subong sang ginapatigayon clinical trials. Okay. Phase 3 nga clinical trials ang Janssen nga COVID-19 vaccine. So ang principal administrator diri sang clinical testing diri sa
clinical trials diri sa Bacolod. Okay. Si Dr. Guan siya, nag-appear siya kaina sa Emergency Operations Center para tagaan man kita sang updates kung ano na ni ang status ini. Mhm. So this will be ini siya ang iya sang Johnson & Johnson. This is the first, no, ang first time nga may clinical trial sa late stage of its kind diri sa Pilipinas sa COVID vaccine. So at least, after the clinical trials, na makambal man ta nga may contribution kita sa development ng vaccine para sa COVID-19. Kaya diri sa bilog nga Asia, actually, Action Art, ang Johnson & Johnson's, nagsugod ni sila sa phase 3 clinical trials nila sa Amerika, sa US, sa August pa. And ang diri sa Asia, diri lang sa Philippines ang may clinical trial. So they selected 5 cities, 5 ka syudad diri sa Pilipinas ang patigayunan nila sa phase 3 nga clinical trials. Isa dira mo ang Bacolod. So makonsider nato nga tidibina sa Bacolod gayon pili kita. Yes, of course. Ang result sina is that among they will terminate the clinical trials by March 15. Buot silingan after sina makuha na sila, ma-apply na sila sang emergency use authorization. Okay. And once mag-grant ng EUA, pwede na siya rin magamit ang vaccine. Kag ang Philippines will have a priority. Okay. Matagaan man priority ang Philippines nga maka-avail sang vaccine na isang Johnson & Johnson's. Pero ano ini, may in relation kundi may ara kita vaccination program, and as a matter of fact nakita ko man sa timeline mo kag sa post mo nga sige meeting sa mga barangay, would it be possible nga ma-merge do amo lang ni gyapon ang i-utilize kag gina-register karon na matamat sang barangay ang possible individual nga ipaidalom sa clinical trial? Ang matabo subong niya is of course wala pa ni emergency use authorization kay last stage ini naka phase 3 pa ni nga clinical trials. Okay. So kumbaga makuha sila mga volunteers, ang tawag na nila vaccine candidates. Makuha sila volunteers nga mga 500 katawo. Kag ang gina-prefer ni Johnson & Johnson's halin sa mga barangays kung diin nakitaan balas ang matagaas nga cases ang COVID sang nagliligad. Okay. So dira mapili sang volunteers na who will be given the shot, tagaan na sila sang bakuna, kag obserbaran na sila for a certain period of time nga ang ining Johnson & Johnson's ining pharmaceutical company nga develop sang bakuna. Okay. Amo ang ma-check sa ila for the effects, anong mga ang side effects kung may ara man din, but ang isa diri nga dapat dumdumon man nato nga ang Johnson & Johnson's kag ang ining Janssen has been in developing vaccines for many decades na. Okay. Tugay na niya sa vaccine development ang ining pharmaceutical company nga ini. Of course vaccine siya sa iban nga mga balatian, hindi of course sa COVID kiti bag-o ni tanan sa aton. So, makuha sila 500 or maybe it could be more pero minimum nila is 500 ka volunteers and ang ila lang nga criteria should be 40 years above 40 years old. Ang rason sina kay sa iban nga mga countries like nag-conduct man sila clinical trials sa Russia, ang ginubrato nila below 40. So may ara na sila data para sa mga younger age group. Okay. Ang iubrahon nila di sa Pilipinas is ang above 40 naman kag inang may mga comorbidities. Okay. So ilakip nila kung may ginabatya gagid, no? Kung may ara ka na pre-existing nga balatian, pwede ka ma-include. So kung pwede ka ma-include, may diabetes, may cancer, may mga comorbidities. Ilakip nila sa ilani nga study. Galing kiti amo na guro dapat pa-insinyon tagid na yung public kag ano ang mga konsekwensya sini sa idalom of course. clinical trial. Yes, of course.
So explain gina sila ano ang pwede nga matabo, ano ang mga gina-expect nga mga adverse effects. Kag syempre may risk gina no, pareho man na sang kung gatik kita sang kung ano nga bulong, hindi man na tanan perfect 100% gid nga it will work the same way. It will work for another person. Correct. Kung ang epekto sa mga chemicals, mga bulong kag ini mga bakuna nga inilain-lain man sa tagsa-tagsa ka tao. Kaya di, may harap man nila tao tuod nga sa sining nga bulong ya ka, bisan sa bulong lang gani, may isang herbal lang gani, kasawa siya sa sining nga herbal, ang iba Yes. hindi masawan, di ba? Correct, yes. Oo. Yes, so, Sakto, ina may paanad-anad or may ano tawag nila, inablang may kung hiyang kabla sa isa ka, isa ka bulong. For example, para sa sakit ulo, ang isa ka tao, lain man yung ginatake niya nga effective para sa iya, lain man ang sa isa. So, Yes. depende gid sa aton. pero why ni target schedule kung saan ni siya posible mapatigayon, ma'am? Actually, next month na ini. Okay. Kay next month masugod na sila. So right now, nag-profile na sila, nag-recruit na sila sa mga ginatawag nila nga vaccine candidates or mga volunteers ni nila. Kag ongoing ang ilang recruitment. Kag pabulig sila gani sa mga barangays. Okay. Paagi man sa aton sa EOC mag-identify sang possible nga mga volunteers. I see. So, inang target nila nga by next month, depende na siya sa makontribute o kung mga ma-volunteer in every barangay. Ma-sign up. Yes, oo. Depende sa ma-sign up. But ang ilang minimum target is at least 500 katao. Okay. Ma'am, ining mga meeting mo sa barangay lately, party magyapon COVID-19 vaccination program, nano ang latest? Kaya may mga barangay sa tingin meeting kapon or today? Yeah, actually, gina-batch by batch sila kay tungod may limitation kita sa social distancing. Okay. So, hindi ta matingob sa kadamo sang aton mga kagawad. Kahapon, different batch. Kaina naman ang mga barangay kagawad naman sang from barangays 31 to 41 kag barangays Alangilan, Alihis, Banago, Bata, kag Kabog. No, so ginadamo man actually gina-take up gina-meeting sila ni Mayor but gina-explain on my part ginapahambal ko ni Mayor sa ila para matagaan sila briefing sa aton vaccination program particularly sa aton subong registration ang vaccination registration aton sa mga barangays and at the same time ang information campaign ginaton information drive para nga matagaan ta sang informasyon ang aton ng mga pumuluyo so that when they know better, they know more about the vaccine, mas makahimo sila sang informed decision. Yes, ma'am. Mas namin gitoon nga kung ikaw barangay official, tudluan ka man, pensindiyon ka, parang kung mag-explicar ka sa tao mo to, may bilib na tao ka masiling dumayo, ni kayo daw man na pensindi kita ni kagawad ka ni kapitan? Correct, yes. That's true. Importante gid nga ang aton nga mga tanan kita nga mga pumuluyo nakaintindi, nakabalo kita kung anong benefits, kabalo man kita kung anong mga possible nga effects. Ano ang epekto sang vaccination program sa kabilugan sa pangkabilugan kay kung let's say duwa lang kita action art ang mapabakuna hindi man gyapon safe ang the rest of the community. Correct. So it's really best nga tanan kita makakuha ta majority kag at least herd immunity kung tani amo nang target naton. Sige. So just keep us posted kung ano ang mga latest update na ma'am no, para mabuligan nato ng city, educate and inform ang mga pumuluyo para man sa cooperation na gina-expecta sa sining vaccination program. Salamat gid sa time kag good night sa imo. Yes, thank you man Action Art, thank you man kay sa imo program sa paghatag man sang time permi nga maka-explain kita kag at least maka-disseminate makita information sa aton mga pumuluyo. Thank you so much and good night. Action Firing Line. City Administrator at the same time Executive Director sang EOC. Dawti ang pamangkot sini ang 500 nga target by next month kay paidalom sa clinical trial. Bala malabot ini kag sino bala ma-volunteer no kay ang plano sang Johnson & Johnson sa iban nga mga kapungsuran nagpatigayon to sila lain man nga age bracket kag
mga subject nila sa clinical trial, so may data na sila no kung ano ang efficacy, when is efficacy ang kayo o kung nadulot sang vaccine. Tidiri sa aton sa Pilipinas ang target nila 40 plus above. That includes sa mga nagabatyag na sang mga comorbidities, magsiling ka comorbidities, amo ni siyang may pre-existing may ginabatyag ka na nga daan sa lawas mo. Alam taon tani ko may mga volunteer di sa Bacolod. Inadepende na kung paano kumbensyon kag paintindiyon ang publiko. Action Firing Line. Akay sa vaccination program palagan ina mo na ang isa ni ka-challenge mo sa local government unit kung paano mo kumbensyon ang tao nga voluntaryo siya nga magpa-inject o kung magpabakuna para sa COVID-19 na dako nga challenge ni kung paano mo yung tao magsilingaw kaya tinguwa gikwa nga mag-intrada, kinalapaintindiyon mo ang public. Ti plus pa din nga may letter of consent patugani mo. Nga daw papermahan. Ti way pa man galing. Ang problema galing niya, kay hasta subong way pasang na-set nga parameters or guidelines, kagin pa panaog ang National IATF ay purti kabudlay, purti kabundol. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Sample Plus Gold. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipa
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakulod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ay, nakikita dyan po diri sa ato na pagpangalagad. O importante lang yung paibalo nyo, ginapa-aksyonan dira si Edgar Tagpuno, kung diin ka manabahin sa Negros Subong, kung mahimo makatawag o kontak ikaw kinanay mo, Crisanta Tagpuno, kaya wala ka mo kakitain nanay mo sa malawig na panahon. Mahimo makakontak ka pagi si CP number sa ngiyang amiga nga si LV Halandoni. Sa 0916-358-8564. Again, 0916-358-8564 kag 0908-193683. No? Tandaan gina, si Nanay Crisanta Tagpuno, yara sumungga istarda sa Purok Bayabasan, Barangay Bata,
Bacolod City. Gani sino man na nakakilala kay Edgar Tagpuno ba palihog ipay baluman sa iya ay. Action firing line. Iba naman minsay way itong malabutan karon na gabi karon na lang sa Action Night Patrol Program with Action Eric Magbanwa. Action firing Sa line. ngalan sa inyong regular anchorman, Action Brian Morden. Ako naman Action Art Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action!